Hey! What's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad Thoughts video. Last month lang kita ko nag 40th birthday. Abal nila, life starts at 40 ko no. So excited ako to know what is in store for me. Kay makorinta na ako. Namian ko yung aga-edad ako because samtang nagadugang ang edad mo, nagagain ka na ako ng wisdom mo, mas naga-experiensyado ka. Pero syempre, may mga downside man kung katigulang ka na. Kabatsyag ka na sang mga muscle aches kag joint pains. Para sa akon nga pati di pamilya, kag gaisahanon lang nga lalaki sa amon panimalay, sa akon nakatuka ang mga mabugat nga ulubrahon. Wala labot nga naga-attender pa ako sa mga transaksyon ko sa obra, ako pagid ang mga gahinakwat, kapangayo, kag gapamanday sa balay. Wala man ako gareklamo obligasyon ko na mo. Nagasugid lang ako sa kamaturan. So, hindi gid may bitara mga kasakit nga mabatsyagan ko sa lawas ko. Parehas na lang sang palang-alay sa liog, kag abaga. Kag masubo man aminon, may ara na ko sang rayuma sa hawak kag sa akon nga tiil. Tungod sa mga ginabatsyag ko nga ini, tanan na lang ginatestingan ko. Kabakal ako sa mga device pareho sa mga massage guns. Ari gani massage canon na giniya. Tapos sa sari nga mga balanyos, ginatestingan ko man na. Halin sa matugnaw hasta sa makahang, natistingan ko na kanan. Pero wala gid, kulang gid ya. Wala sang alibyo para sa akon. Ang sakit sang rayuma kag alay sang maskulo ko, hindi makakas sa banyos-banyos lang. Sa mga amo nga sitwasyon, isa lang gid ang madasig nga solusyon nga nasawuan ko kag doctors prescribed, ang Alaxan FR. Sa isa ka Alaxan FR, tapos ang tanan nga palanakit sang lawas mo, pati ang rayuma. In as fast as 15 minutes, pagtalabya, good as new ka na naman. Pwede ka naman kabalik sa mga ulubrahon nga daw wala lang may natabo Siyempre, importante gidaan sa aton nga mga Ilonggo dads nga makasigisigi sang kayod kag himo sa mga bagay nga makahatag sang katawhay sa aton mga pamilya. Dapat halungan ta ang lawas ta paagi sa maayo nga pagkaon kag exercise para pirmi kita in top shape to do what's needed sa family ta. Nagapati giman ako nga life starts at 40. So basically 0 years technically 1 month old na ako subong. Damo pa pala abuton nga mga adventure nga matabo sa akon kag sa akon family, and I am looking forward to all those adventures. Kag in case magtukar ang rayuma kag pangalay, may ara sang Alaxan FR nga magabulig sa akon manage sang pain. So, wala gid problema. So 40, bring it on. Te, ano na ni Alaxan FR? Do grabe kitang promote ko sa inyo. Wala kita da?